Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa aton na mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, asawa kag kabataan sang alkalde sang Dawin Negros Oriental gin-hostage. Masobra 70 ka private school sa Western Visayas nagsira. Sa balita nasyonal, pag-import sa Pilipinas sang asin, gintawag ni Senator Joel Villanueva nga makahuluya. Duga nga sweldo kag benepisyo sa mga BHW ginaduso sa Senado. Sa balita international, 20 ka Cardinals ginapoint ni Pope Francis. Sa balita sa sports, TNT ginpierde ang San Miguel sa Game 4 para mapatas ang PBA Finals. Balita entertainment, Moira de la Torre kalakip na sa billboard sa New York Times Square. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ng pila sa mga kultura sang Pinoy. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Lunes, Agosto 29, 2022. Ang inyong news team. Aksyon Dorel Cabal. Kagaksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa This news Good morning, Luwat, mga ka-aksyon, and welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning, Luwat. Kag sa karon nga adlaw, National Heroes Day kita. Kag holiday, wala klase, wala trabaho sa gobyerno. So, medyo relax na da sa inyo nga mga balay, no? Para sa pagdumdum naton sa mga pungsudnon nga baganihan sang Pilipinas. No? Heroes, National Heroes, mutsilingon damo ni sila ang aton nga gina. Pasidunggan karon nga adlaw, no? Sino makilala mo nga heroes action doors? Si Jose Rizal. Amo lang gid na. Si Bonifacio. May nagid siya iba. Kasi syempre hindi siya hero, ha? Ay, hero, Pamangkot gani. mo ko, tingnan baka lagi iban. May kilala ko siya. Pati nga, mas makibot Close? ko, hindi ko siya kilala. Close ka mo. Makibot ako, hindi ko kilala si Jose Rizal bilang hero. Renato Duran, hero na siya. Hero na siya sa mga ginapigos. Ay, ginapigos. Do, ano ka ba, do? Human Ang tawag rights. sila ganun, human rights advocate. Ay, kalay. Tama pa na sila no? Mga Melchor Aquino, mga General Emilio Aguinaldo. Si Lapu-Lapu, nadala na siya. Lapu-Lapu. Dala siya. Dala na siya, no? National Heroes. Dala na siya, si Lapu-Lapu. Sa mga diri sa Visayas siya. Sa Visayas. May anak ka. Si Juan Goray, si Quintin Delgado. Lain man na yang ano yan, lain man na sila yang mga ano ha. Ano ganit naman? Mga Ay, lain gayon namin ko. Hindi na lang. basing imo na yung mga Hindi na lang kay masindi amo. Hindi na lang kay masindi amo. Tumamba ka naman karon niya. Nag-absent ka naman sa iyo. sa Visayas damo mo na di mga hero mo. Basta damo tanan nga hero ka nagapa-hero-hero mo na. Wala sila labot ya. Wala na mo pahiro-hero na ya. Ang mga national hero. Ang tuod lang gid nga national hero. Why niya labot di sa karon nga adlaw yung nagapahiro-hero ha. Diba, sila nag-holiday kung sila wala kay tungod niya. Sa may duty siya tani ganun kasi sila niya nagapa-hero-hero ko da. Mayroon man tali mga National PHH Day, no? Ano? May National PHH Day. Anong PHH? National Pahiro-Hero Day. Talaka. Di kadamo eh. Kadamo eh. Na, masiguro hero-hero. National PHH. Hindi mo yun. Di wala? Ano mga ginaduso eh. Iduso mo namin to sa Senado, no? Sige. Aling Kung duso. magano ka na, kung mag-senador ka na, iduso mo ng mga National PHH Day. Swerte na. Mga national, meron man ang mga National PNP Day, hindi ba mga muna. Meron ka National PNPP Day. Ano naman niya? Mga Philippine National Papulis-Pulis. Kala. Meron na mo, may Papulis-Pulis. Ate yung mga filler, wala sok-sok pa na wala sa... May hiling na sila yan. So, Meron mumamo, na pero sila. malaka to. Gasok-sok pa na may ngalan, pero sa likod, police. Tapos may gamay na sa sulat na karakter.
Police character. Kalay. May gamay nga nasudlat, no? Sige, Al Leo Ray Delicano, morning dra sa imo. Kay Jessie May, ano ni man? Jessie May Sig. May agalan da, basta sa imo, Si, ano? Dig, ano man? Dahil lang ka hindi ko makita. Why guro sa imo sulod? Jessie May. Wala man di sa Ana ako. Sinoro, morning man. Alex Monteza. Ay, oo, ano ni ngalan niya? Stand- Butterfly maniguro. Standby na sa mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:13. Sa detalye na sa ato nagapangunang nga mga balita lokal, gin-hostage ang asawa kagabataan ni Darwin Negros Oriental Mayor Galic Truita kahapon kunsang Sabado sang aga Agosto 27. Sunod kay Provincial Director Police Colonel Jonathan Pineda, ang driver sang mayor nga si Venerando Dalupe amo ang suspect sa pag-hostage sa asawa sang alkalde kag tatlo kay iban pa sa sulod sa Ilapuluyan sa barangay Masaplod, Darwin pasado las 9 takna sang aga. Si Dalupe ang may uyat nga kalibre 45 nga armas lutang kag ginapahog ang mga biktima. Nakabaton sang impormasyon ang kapulisan gikan sa alkalde kag gilayon nga nagpatigayon sang negosasyon sa suspect. Naibaloan nga si Mayor Truita ang yara sa Manila para sa isa ka official trip sang natabo ang insidente. Ang negosasyon sa suspect nga si Dalupe ang naglawig sang tubtob 8 ka oras. Sa karon wala pa napagwa sang kapulisan ang motibo sang suspect. Samtang ang mga biktima ang mapaidalom sa psychological debriefing, samtang si Dalupe ang nakakustudiya na sa kapulisan. Ginakabig sang Provincial Health Office kung PHO nga isa kadako nga hangkat para sa mga health officers sa Negros Occidental kung paano malabot ang target sa Pinas Lakas COVID-19 Booster Shots Campaign. Sunod kay PHO Medical Specialist 3 Dr. Jessica Fama, yara pa lamang sa 6.6% ang mga naka-booster shots sa Negros Occidental tugtob Agosto 20, 2022. Dugang pa ni Fama may masobra pa sa 180,000 ang kinahanglan nga makapabooster agod malabot ang target sang probinsya. Isa sa ginatutukan sa PHO sa Pinas Lakas Campaign among syudad sa Kabankalan, Sipalay kag Kawayan sa bulig sang pila ka mga organisasyon. Ang Pinas Lakas ang isa ka nationwide COVID-19 booster shots campaign sang Marcos administration para mabakunahan ang 23 milyones ka mga individual. Setyembre 30, 2022 ang ginhatag nga deadline sa Department of Health sa mga local government units para magsumiter sang performance sa booster shots. Nakarecord naman sang 117 ka bago nga kaso sa COVID-19 ang Western Visayas kag nagdala sa kabilugan nga 194,012. Samtang may 52 naman nga na-report nga napatay bangod sa COVID-19 kag ang kabilugan karon nga death toll nagdangat na sa mga bago nga kaso. May pinakamanamo nga na-record ang sa probinsya sang Iloilo nga may 38, ginasundan sang Negros Occidental nga may 32, kag syudad sang Bacolod nga may 24. Ang syudad sa Iloilo ang may 12 naman kabago nga kaso sang COVID-19, 6 sa probinsya sang Guimaras, tagduwa sa probinsya sang Aklan kag Antique, kag isa sa probinsya sang Capiz. Sa karon 2,700 aktibo nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas. Nagapabili naman sa 6,204 ang death toll sa COVID-19 sa riyon. Ginpanugyan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa mga motorista nga maghalong sa pagbiyahe sa dalanon labi na sa mga masamig na agyan sa sugarcane trucks. Ini matapos magluntad ang sunod-sunod nga aksidente nga pagkabunggo sa truck nga nagakarga sang tubo sa dalan circumferential Barangay Bata, syudad sa Bacolod, kag Katilingban, syudad sa Talisay. Sunod kay Lacson, madamo ang mga nagabiyahe nga sugarcane trucks bangod sa pagbalik sang galing sa mga sentral. Panugyan pa sa sang gobernador sa mga truck drivers nga magbutang sang early warning device kung niya makaaberya o kung maaberya sa kilid sa dalan. Nagligad niya Agosto 26, 3 persona ang nagkalamatay sa mabungguan sa truck ang tricycle sa Barangay Bata, syudad sa Bacolod. Samtang sa Agosto 27, patay man ang 13 anyos nga nagamaneho sa tricycle sa nakabunggo sa truck sa syudad sang Talisay.
Sa ibang baraton nga balita lokal, natala na nga maghimo sang anunsyo si Councilor Al Victor Espino sa iya ginaduso nga sibilyan nga magpamuno sang Bacolod Traffic Authority Office. Suno kay Espino, chair sang Committee on Transportation, ay nga persona ang hindi abogado kundi sibilyan nga mayara sang track record. Una na sadto ang pahig sang konsehal nga sa idalom sang ordinansa nga nagatukod sang bitaw, dapat isa ka sibilyan ang mamuno diri kag hindi pulis. Ginpahayag ni Espino nga maga-partner ang LGU sa Bacolod sa LTO Regional Office sa pagtukod sang Traffic Academy o kung paghana sa mga enforcers kag ang pagpasangkad sang citation ticket nga magapakita sang paglapas sang persona sa system sang LTO. May hara na, but I will make an announcement very soon. Civilian dapat. I will not endorse somebody nga wala sang track record. Ang kabahin sang pahayag ni Councilor Al Victor Espino. Masobra naman 70 ka mga private schools sa Western Visayas ang nagsira base sa datos na ginpagawa sa Department of Education kung DepEd Regional Office Sabado, Agosto 27. Ang manubo nga kadamuon sa enrollees kag financial constraints ang mga rason sa pagsira. Sunod sa DepEd Western Visayas Regional Information Officer, sa 76 ka mga eskwelahan, 59 ka private schools ang nagsira temporaryo kag 17 naman ang permanente na nga nagsira. Yari ang breakdown sa eskwelahan yung temporaryo kag permanente nga nagsira sa kada local government units o kon LGU. Sa Iloilo City, 1, Pasig City, 3, iban pang lugar sa Iloilo Province, Napulo, Guimaras, 9, Aklan, 6, Antique, 9, Capiz, 7, Bacolod City, 6, Bago City, 1, Cadiz City, 1, Sagay City, 2, Silay City, 9, Cabancalan City, 1, San Carlos City, 4, iban pang lugar sa Negros Occidental, 7. Sunod sa DepEd Western Visayas, ginbato na sa mapampublikong eskwelahan ang mga estudyante nga naghalin sa nagsira nga eskwelahan. Ginapangabay naman sang sangguniang panlunsod sa Bacolod ang Central Negros Electric Cooperative nga mag-instalar sang dugang nga hotline numbers kay magpahamtang sang dugang nga operators para masabat ang matawag kag pamangkot sa mga konsumidor sa tion sang emerhensya. Ini ang base sa resolusyon nga inaprobahan sang konseho nga ginduso ni Councilor Claudio Jesus Pontevilla, chair sang Committee on Energy and Public Utilities. Ginpahag ni Pontevilla sa iyang resolusyon nga madamo inisang nabaton nga reklamo nga hindi ma-access ang Seneco hotline numbers o kung naghang-up o kung hindi available. Ginatanaw sang konsehal nga paagi sini, mapaayo pa sang Seneco ang ila serbisyo sa publiko kag masolusyonan ang mga reklamo sang mga Bacolodnon. Nangin madinalagon ang Balik Eskwela program kag medical mission nga ginpatigayon sa Action Radio Bacolod sa Sabado, Agosto 27, 2022 kag nangin benepisyaryo sa mga programa ng mga estudyante sa Mulocabok Integrated School sa isla sang Barangay Mulocabok, syudad sang Sagay sa 220 ka mga school supplies kits kag school bags ang tigay nga napanagtag sa mga estudyante sa mga bulutuan bilang kabakin sang Balik Eskwela program sa istasyon paagi man sa suporta sang Task Force Kasanag. Sa pihak nga bahin naglabot naman sa kapin 300 ka mga residente sa among lugar ang naka-avail sang libre nga medical check-up pagi sa bulig kag operasyon sang Sagay City Health Office, Sincere Drugstore kag Negros Grace Pharmacy. Ang among aktibidad ang mismo ginpamunuan ni Station Manager Nona Magbanwa kay iban pa nga personnel sang Action Radio Bacolod. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:20. Pag-import sa Pilipinas sang asin, gintawag ni Senator Villanueva nga makahuluya. Samtang dugang nga sweldo kag benepisyo sa mga BHW, ginaduso sa Senado. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon dira, masami ka ba lang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with extra
stain technology at Champion antibacterial fabric conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya heavy with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binanuhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Laro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Mga ihibalo tungod sa Good morning, dra kay Herdelisa Castillo Mahilom sa DSB. Si Arnold Villanueva dra sa Barangay Mailom, Bago City. Morning. Damo tagli listeners sa Mailom, no? Yes, of course. Na masyar ta to bala sa Mailom bala mga next week guro Sure. Okay ba si maka medical mission to? Ah, gali. Oo. Ate, sige. Ano naman ang adlaw Sabado? Hindi naman ka day off si Dor. sige lang. Kay serbisyo publiko. Serbisyo publiko. Amo ginaya. Oo. Walo ka. Pero gina-arrange pa na, gali. Oo, ina-arrange na. Ate, sige, very good, very good. Tiga-pili pa kita sa lugar din. Si Jo Marie, ang iyabayo, naka-media, nabila naton yung mga special activities. Wow. Kung siguro ka, sa Sabado, kaya biyo maupod, siya siya paupod. Sabog yun na laging suksok. Okay lang na siya, Joms. Yung gamit nila sa panindahan. Rochelle Evangelista, good morning man sa imo. Kay Ma'am Elizabeth Gamala, maing agaman, kag God bless sa imo, no? Sa kay Ray Flores Barrioga, kag Miss Georgia Gargasiran. Morning dira sa imo. Kag kay Francis, maing agaman dira. Melvin Peñafiel, good morning. Kay Teresa Linaha Kayaw. Si ating aragyapon wow, akanami ano sang terno nga orange shirt kag mask. Gani, amo na siya Miss G. Kita mo naka-terno, gid siya very. Ang ngayon ka magli sa Orange Black Boy, gabanaag ka gid. Do pamansang hiyas. Ng Pilipinas? Iya pang hiyas man. Wala ka ba ng pamansang hiyas? Perlas ng silingan. Silingan! Nang siling ko gidors. Archie Bais, maing agaman sa imo. Kay Milagros Cesar Alit. Good morning. Good morning. Marilo Varon, maing agaman. Sige. Kaya Marilo Baron. Okay. Kaya Milagros Alit, Kagawad, good morning sa imo dra. Happy Monday. Kagawad Milagros. Ruby Martinez, good morning man. Tamyo niya lang si Efrain Martinez, naga-monitor sa Handumanan, nagalantaw sa aton live sa TV. Sa TV gid siya. Ako daw ka na, ginano sa TV. No? Sige, may Ruby aga lang. Martinez. Di ka nadampi sa Handumanan, Rob? Din dampisan dumanan kaya pitan ka din na siya. Uy, ti ko mailom ti makapit ato kay sino to gani. Ato hambaya nga kadtoan taran siya kuno. Si Bibing Merly Rivera. Dapat timing ara siya. Dapat isa lang ta kasalakyan. Sakay pander na masakay. Wow. Si Papang Nixon naman pa-drive ta. Ay para kung mag-bombing siya.
Bakod siya galing niya kay sugataon yung sakyan niya. Uy, ito pa so. Biya kadlok ilang na. Galalay. So, kaya may truck gasundod ko sa truck mo. Daga pipip na kadlok ilang na. Kaya ko yan sa tumakit. Yung kaks nga papang. Kaya huwag ka pang umiyakot. Yan, kay papang pa sige lang. Importante, safe and sound. Correct. So, Drita Kay, Slasher Sumugat, good morning. Archie Bais, good morning man. Tamyo niya lang iasawa, nga galuto itlog. Si Annabelle Bais. So, may nga pagaluto Anong gusto ta ni Archie sa itlogaw? Sunny side up or or scrambled or poached. Damo sa klase luto sang egg eh. Oo. Gano'n pag silang gano'n ni Annabelle pagluto niya, Che, anong gusto mo sa itlog mo? Kalay. Kay Jacob Pabalate, good morning nandra kay Jacob. Renante Arbillar, good morning, watching from San Carlos City. Palihog ko tamyo Arbillar family and Servano family sa Magallaon Cadre. Good morning dra sa inyo. Kag sa pamilya Lumayno dra sa Barangay Bagroy kag Barangay Santo Rosario Binalbagan, may aga dra sa inyo. Sige, salamat dra kay kumparing Bia Jonathan. Si Puding. Si Puding. Ato sa paglakatabla kita mo siya? Sa diin siya. Sa paglakata to sa Sabado bla, nag-aaral sa nag-overtake sa atos tabangan sa Provincia Regional Hospital. Away ko. Di pa babay-babay. Pasaga. Gasunod kami, kamo lang guro nakaano ay. Oo, sa wala amin ko sa. kita sa iyo. Nakita sa namin, uy, si Bia Jonathan. Mabakal pa kami tani isang bitsokoy dalo na mundo sa Mulukabok. Galing na lang alang na. Alang-alang Tani na. diri siya nagrikta sa station para naka ano. Nagrikta ka di kundi nakabalon pa tani. Correct. Oo. Tani aga pa lang sold out na taning Tani na patilaw ta pa to ang mga kabataan, kag mga ginikanan to. mga teachers o principal sa Mulukabok, no? ang kwandala panahon sinigan ni ay ang raskaldo totoo lang nga duha ka kwantong iluto ni Chay Suset. Oo. Kadlabi ko to pa. Kada sig mo ubos mo kay kalami man kaayo ko no. Oo. Dali ka, nakatilaw ka? Way gani kay kadasig mo ubos. Pero hambal sang isa ka nanay niya lami man kaayo oy. Bongga si Chay Suset. Sige, standby na sa mga balita national. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:32. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, gintawag ni Senate Majority Floor Leader Joel Villanueva nga makahuluya ang pag-import sa Pilipinas sang 93% sang kinahanglan sining asin sa piyak nga ang pungsod isa ka archipelagic nation. Sunod kay Villanueva, nakibot ini sa report sa Philippine Chamber of Agriculture and Food Incorporated nga 550,000 ka metrika tonelada sang asin ang ina-import sa Pilipinas gikan sa Australia kag China sa kada tuig. Bangod sini nag-file si Villanueva sang resolusyon sa Senado agud talakayon ang matikang nga masulbar ang problema sa industriya sang asin sa pungsod Pilipinas. Sunod naman kay Agriculture Undersecretary Domingo Panganiban, ginatutukan na sang DA ang paghimo sang tikang agud mapasanyog ang produksyon sang asin apang nagsiling ang kinahanglan nila sang 550 milyones pesos para dire. Ginkumpirmar naman sang Department of Trade and Industry nga nagmahal ng presyo sang asin apang nagapabilin nga sufisyente ang iya sini nga supply. Gin-file sa Senado ang hagna nga nagaduso sang dugang nga sweldo kag benepisyo para sa mga barangay health workers kon BHW. Sa idalom sang Senate Bill number 232 o kon ang Magna Carta para sa mga BHW, ginatagan sang proteksyon ng mga BHWs pinaagi sa paghatag sa nagakaigo nga sweldo, incentives kay iban pa nga benepisyo. Dugang pa ginatagan man ang mga BHW sa oportunidad nga magtukod, magpakigbahin kag magbulig sa ila organisasyon nga magapakigbato sang ila kinamatarong kag advokasya. Sa hagna ang ginduso ni Senator Robin Hood Padilla, target lamang ang makabenepisyo ang mga health workers nga rehistrado kag accredited sa health board sang natungdan nga local government unit. Kung maprobahan ang layi, ang mga BHW sa maka-avail sang 20% ng discount sa mga balaklon nga sakop sang Expanded Senior Citizens Act of 2010, hazard allowance sa kapin 1,000 ka pesos sa kada bulan kag kon allowance nga kapin 1 ka gatos ka pesos kada adlaw. Kalakip man sa mga benepisyo ang paghatag sang transportation allowance, one-time retirement cash incentives, training kag career enrichment programs, insurance coverage, sick vacation kag maternity leave, cash gift, disability benefit, civil eligibility kag free legal services. Kapi naman 4 bilyones pesos ang naperde sang gobyerno nasyonal sa Pilipinas bangod sang undervaluation o kung pagbaligya sa mas barato nga presyo sa mga imported nga bugas. Sunod sa Federation of Free Farmers, ang lapnagon nga pagbaligya sa manubo nga presyo sa mga imported nga bugas kung ikumparar sa original sini nga presyo, ang nagresulta sa 3.84 bilyones pesos nga pierde sa pondo sang pungsod base man sa pinakauli nga datos sa Hulyo 2022. Sa nakaligad nga semana, napunggan sa Bureau of Customs ang shipment sang 38,400 ka tonelada sa imported nga bugas nga nagabalor sang kapin 1 ka bilyon ka pesos sa Iloilo Port. Samtang, ginpahag naman sa BOC Region 6, nagbayad sang 83 milyones pesos nga customs duties ang importer. Apang sabat sang FFF, sa mga kaangay nga kaso, 350 milyones pesos dapat ang ibayad sang importer kung sundo ng opisyal nga taripa nga 35%. Ginpakmalaot man sang FFF ang customs bangod nga wala na ginapagwa ang reference prices sa mga rice grades nga gina-import sumugod sa Agosto 2021. Ginahinyo naman sang grupo ang gobyerno nasyonal nga magpatigan sang investigasyon may angot sa patterns ang importation sa mga pantalan sa pungsod. Ginmando ni Philippine National Police kon PNP Chief General Adolfo Azurin sa Highway Patrol Group kon HPG nga pabakuron pa ang kampanya batok sa mga wala na rehistro kag kinawatan nga salakyan. Ang mando ni Azurin ang nag-ugat sa aligasyon nga may puti nga van nga gin-report nga nag-abduct sa 13 anyos nga estudyante sa North Caloocan sa Agosto 23. Apang sa ulihin na pamatud-an ang gin-aligar abduction ang wala sang kamatuoran. Dugang pa ni Azurin dapat man magpakig-angot ang HPG sa Land Transportation Office kon LTO. Ginahinyo naman sang PNP Chief ang publiko nga gilayon magpadangat sang report sa kapulisan sa tion sang emerhensya. Gina-question sa Senado ang papel ni Executive Secretary Vic Rodriguez sa manumalia nga plano sang sugar importation. Sunod kay Senator Riza Hontiveros, aminado si Rodriguez nga nakakuha na inis ang draft ka nakahibalo na sang Sugar Order number 4 apang palaligban karon kun nga nakalusot ini nga wala man lang sang may nauna nga reaksyon ang Malacañang.
Duga pa ni Hontiveros, sa piyak nga nakakuha na sang kopya sang Sugar Order Number 4 si Rodriguez, nag-react na lamang ini nga daw kaangay lamang nga wala siya sang ihibalo tuhoy sa plano sang Department of Agriculture kag Sugar Regulatory Administration. Bangon siligid pabutyag ni Hontiveros nga mahimo may naga-into sa presidente sa isyu sa sugar importation. Ginmando naman sa Senado nga magtambong sa masunod nga hearing si Rodriguez, bangod nga wala ini magtambong sa gin-schedule nga hearing sang Agosto 23. Liwat nga gintumilian sa mga kapulisan ang pila ka mga anay matagas nga opisyal sa gobyerno nga magbisita kay anay Senator Leila de Lima sa kadlawan sini samtang yara na preso sa Campo Crame sa siyudad sang Quezon. Suno kay Albay Representative Edsel Lagman, sang aga lamang sa Agosto 27 sang ginpabalo sila sang Philippine National Police nga hindi sila pwede makabisita kay de Lima. Wala man nagpaathag ang PNP kung nga hindi pwede mabisitahan si de Lima kag nagpanindugan lamang ang kapulisan nga dumilian ang pagbisita sa anay senadora. Kalakip sa mula ginpasulod sa PNP Custodial Center, amusanday anay Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio, anay Ombudsman Conchita Carpio Morales, Senadora Riza Hontiveros, akon Albay Congressman Lagman, anay Senate Minority Floor Leader Franklin Drilon, Constitution Framer Christian Monsod, kag asawa sini nga si Solita Monsod, anay Congressman Tom Villarin, Attorney Shell Jokno, kag anay Cabinet Member Julia Abad. Si de Lima ang ginakabig sa international community nga pinakakilala nga political detainee o konpreso sa idalam sa administrasyon ni anay Presidente Rodrigo Duterte kag karon Presidente Bongbong Marcos. Nagnumo sang 15% ang weekly average ang bago nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Suno kay Octa Research Fellow Guido David, halin sa daily average cases nga 3,487 sa nakaligad nga semana, yara na lamang sa 2,959 ang daily average ang COVID-19 base man sa pinakauli nga datos sa Agosto 27. Manubo man ang average attack rate nga yara sa 2.69% sa kada 100,000 nga populasyon. Dugang pa, nagnubo man ang nationwide positivity rate sa 0.91%. Nagnubo sang 8% ang pila ka na record nga krimen sa Pilipinas halin Enero tubto Agosto subong nga tuig kung ikumpara sa pareho man nga period sang 2021. Suno kay Philippine National Police spokesperson Colonel Jean Fajardo, inikon basehan ang record sang PNP halin Enero tubto Agosto 15, 2022. Pero ginpabutyag niya nga may pilaman ka mga kriminalidad nga nagsaka ang datos pareho sang pagpangawat nga may 8.62% nga increase, kag robbery nga may 49% nga increase. May kang tanan naman sa mga insidente sang pagpangkidnap kag missing nga mga tao. Ginpahayag ni Fajardo nga nasulbar na ini nadakpan na kag napasakahan na sang kaso ang may kahimuan sang krimen. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:39, ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-action drabla nga may kabudlayan sa pagpamuhin sus delikado gid ina, bud posible matapikan ikaw sa balatian niya colon cancer. Daog ka, roulette promo sang Action Radio Bacolod. Oh no! Sana all. Daog ka, roulette promo sang Action Radio Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Action Radio Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Action Radio Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang daog ka ruleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa aga tubtob sa udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig nga taga syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod. Okay. Kay Michael John Season, morning dira sa imo from Chateau Elise, Paranaque. Si Archie Baez kuno ya sunny side up ang luto sang itlog niya. Muna namian niya. Sunny side up. Sunny side up namin na siya action boy basta namin gid pagkaluto. Okay. Sunny side up. Amo nang kuan no.
Ang ano gali panawag na? Hindi ba luto ang yellow? Correct. Malasado ang Kami yellow. ako na to malasado. Yes. Ay ba nabigyan na luto kita ka tama gid ka kwan la. Kalaw ay na yan. Nami Nami malasado. nakapin pa akong kalo-kalo imong Aba, ka tama naman na iya ka sumud ya. Sumud na ya. Sumuran kaya? Oo. Ay, kaya Bahala na ako may uga. May Ate, danggit, bala? Danggit mo ito, bala kaging dala, bala. Pwerte, gidya sa, ikaw gidya ang winner sa mga baloten. So, baloten. Sa nogon galing sa scallops, no? Wala galing nag-abot, no? Oo. Anabot I mean, wala bala nakaabot sa aton lunch. Correct. Si Ma'am Luisa Loing Melos, morning kuno ari sila sa gabanding with cousin sa kapihan ni Pipet. Oy, kapihan ni Pipet da, may agas nga pangkape dira. Good morning, dira ang tanan nga kape, bala na da si Ma'am Luing. Masuro ba na, ano na lang. Nagimutang naman kung sa alang-alang yaman. Sige na lang. Sige, ako na lang mga kape daw. Kay Marilo Villarta naman, good morning man, Josephine Buenavista from Talisay City. Advance happy birthday ko no kay Remy Ebon Bailon Lobrido. Ay, classmate, birthday niya galibuas ni Remy. Classmate ko ni. Classmate mo na siya? Yes, so birthday niya galibuas. Sige Evelyn Nipomuceno, maang agaman, si Novi Magapan. Sa bandanon DSB. Rosel Cabrillos, may kasi mo Rosel. Kay classmate ko Edwin Escopel. Hindi ka na sa mong classmate man, nakapuli ka dis bago. Si Ma'am Vanessa Mayo is still watching. Siling ni Puding, niya Rolita, dakpan ako. Oy, may Rolita, tagli ka ron ha, may winner ta ha? Yes, may winner ta. Karon ha? Bantay ka ron ha, kay may winner kita karon, no? Pangamuyo, ada mayo, Puding. Ikaw ang magabutan. Ikaw ang magabutan. Ang classmate ko ito pag sa Kabuyaw, sa Laguna. Sige. Joe Art Mandagi Tones. To you si Joe Art, Action Boy. Amo na ang kuan mo nang ZZ, no? Ano para sa ngani nang kuan ng emoji. Kay Rodolfo Sagayno, good morning. Si Jacob Pabalate. Good morning, Action Boy. Tamyaw ko lang da si Rolly Di Aguas kag Miguel Estrada nga gapanit sa yote while listening. Ay, bongga. May landa nga pag pag di sila nga panit sila sa yote basi gay karinderya sila guro or galuto lang sila pamahaw. Basi cook guro si Rolly kag si Miguel. May landa nga pagpanit sa nga sayote. Ano English ang sayote, Action Boy? Hindi ko balo. Ano ka na dapat? Your sister. Ano? Sayote. Your sister. Correct? Your sister. Una ha? Kung sa goal, mag-esi rin sa Libertad, hindi ka naman kambal to, bakal to sayote. Bakal to your sister. Bakal to your sister. Sayote. Sayote. Ano na? Yeah. Okay, man? Okay, good. Another learning naman. Another valuable learnings from Dorel C. Ala na mo kay kung upod naman upod ta naman sinang glazel, tidra ka naman niya. Iliga, do ka hinay na sa imo mga pang sang sperm, to? Ato gani nga na sa man. Wala mo na siya binamayos na upod mo, no? Dugay na kami na talagsaling nga upod sa nga nagsugod na sa nga magnisisupson. Do busy na siya sa life. Busy na sa making baby. Making baby! Mo na. Hala. Si Ma'am Van ko, no, watching kami gatutok sa IMAX Theater. Ay, bongga. Ang IMAX Theater ni, parang sa atin, di ba Netflix mo na? Ambot kaya yung pagkabulo ko yan, sinihan. IMAX Theater. Basi kung muna iba si Netflix, sa ato Netflix bala. Ambot search ta bedo, wala ko na sang... Si Miss Homa Lumena, may agaman dira sa imo, no? Kay Lito Dayap sa Barangay Punta Taytay, no? Kag dira sa kay Stella Marie Celis. Morning dira sa imo, Stel. Kag kay John Dexter Celis. Dalon ko na si Attorney Rex Celis, parang kag si William Osera Celis. Mga magutan. Apat ni sila ka brothers and sisters. The lone sister, si Stella Marie. Hindi. May isa pagigali. May isa pagigali sa kautod. Nilipat mo ngalan. Nga babae. Sinihan gid siya, Action Boy. Sinihan gid siya, ya? Yes. Okay. IMAX Theater. Kabutan diyo.
IMAX is a proprietary system of high-resolution cameras. Mga film format. So, mas ano sila guro, mas sanag. Mas sanag, mas dako. clear, mas dako. Dako, Okay, standby na sa mga balita o kundugang mga balita. May kasama. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time na 7:46. Kag sa detalye, Balita International, 20 ka mga bagong cardinals ang gina-appoint ni Pope Francis. 16 sa ilang eligible nga mangin kabahin sa conclave nga magapili sang posible magabulos sa Santo Papa. Sa damlag lang nagwa ang impormasyon nga posible magaretiro na si Pope Francis bangod hindi maayong iyay kaing lawas. Sa nakaligad niya binulan, nagapungko sa wheelchair si Pope Francis sa mga events nga iya ginakantuan. Ini bangod nagaantos ang Santo Papa sang pagsakit sa tuhod nga hindi man pwede maoperahan. Kung matabo magapili ang conclave nga nagalakip sa tanan nga cardinals nga nagaedad 80 anyos sa masunod nga Santo Papa. Ang mga bagong cardinals ang naghalin sa nagkailain nga lugar lakip na sa Brazil, Nigeria, Singapore kag East Timor. Nagbisita naman si Pope Francis upod ang mga bagong cardinals kay Pope Emeritus Benedict XVI sa Mater Ecclesiae Monastery. Sa balita naman sa patag sang negosyo, ginalantaw sa eksperto nga dako nga demand sang krudo among rason sang pagmahal sa presyo sini. Sa report, bangod sa nagahilapit nga winter sa pila ka mga lugar sa kalibutan, isa sa ginakonsiderar ang pagtaas sang consumption sang krudo. Naibaluan sini nga semana, liwat magapatuman sang big time oil price hike ang mga kompanya sang langis. Sa pagtsansya sa pag-estimate sa industry source, may pagsaka ng 5.90 to 6.20 ang kada litro sang krudo, 5.80 to 6.10 ang kada litro sang kerosene, 1.20 to 1.60 ang kada litro sang gasolina. Suno kay Oil Industry Assistant Director Rodela Romero, sa mga pungsod nga mabugnaw kung matugnaw, ginagamit ang krudo nga pang-init rason nga nagataas ang demand. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 56 pesos kag 18 centimos, Singapore dollar 40 pesos kag 23 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 15 centimos. Kag sa aton nga balita entertainment, tuman niya kalipay na batyagan sang singer-songwriter nga si Moira De La Torre matapos malakip sa isa ka billboard sa New York Times Square. Ang malaya nga ginsulat sa nga singer ang nagsikat sa digital display sa iconic intersection. Hindi makapati ang singer nga nakalabot ang iya kanta sa Times Square. Kalakip ang logo sang Equal campaign nga tuyo atagan sa women empowerment ang kababainhan sa bugos nga kalibutan. Gilayo naman siya nga gintamyaw sang iya taga-suporta kag mga abyan. Sa balita sa sports, nagpata sa 2-2 ang PBA Philippine Cup Finals matapos ginpierde sang TNT Tropang Giga ang San Miguel Beermen sa Game 4 sa score nga 100-87. Ginpangunahan ni Jason Castro ang TNT nga may 26 puntos kag 6 ka-assist. Inibisan pa nga nakahimo si Junmar Fajardo sang Beermen sang 20 puntos kag 19 ka-rebounds. Ang Game 5 hiwato naman sa Miyerkules sa Araneta Coliseum. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action by Happy Monday! And happy holiday! Yes, National of Heroes Day course. kita karon nga adlaw mga ka-aksyon. Before everything else, makuha kita, Nay. Madakop kita, Nay. Sige. Dakop kita, Nay. Mabot ko, Liyo ko ta, Nay, action gabot action door sa aton nga winner. Sa aton nga dakop ka, ruleta, promo. May ara kita nga intro. Oh, yes. Para kita intro for di ng aton nga... Sige, standby sa aton nga winner for this morning. Aton daog ka, ruleta, promo, nga makaangkon sa kayunan, nga makadaog sang aton diri nga mga prizes. Pag nalawagan nga, alam mo, automatic winner ka na, rin namin nagamot na section door. Standby! Daog ka, ruleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Yari na ang mga swerte nga tagdaog sa sining nga oras. Okay, congratulations sa aton nga winner for this morning. Halin sa Purok Ilak, Barangay 1, Bacolod City. Congratulations kay Eduardo Cayaw. Oy, congratulations. Congratulations! Eduardo Cayaw, sang Purok Ilak, Barangay 1, Bacolod City, kaw aton nga winner sa karon nga aga sa aton dakop ka
daog ka ruleta promo. So laton ka namon dire ha sa estasyon para magpatiyog sa atong ruleta and get a chance to win 1,000 pesos, 1,000 pesos nga gift check, appliances, cellphones, kag bugas. Isa kasako nga bugas. Isa kasako nga bugas, no? Depende na karon na. Kung sino, akon anong imo nga madagaan, no? Sa aton nga dakop ka, daog ka ruleta promo. Again, Eduardo Cayaw, congratulations. Okay, sige. Ano kay tasto? Sige, so dri kita sa aton nga balita special Action Boy. I-congratulate ko lang on air bala si Johanna Marie Yulo Mascolino. Yes, congratulations. Registered medical technologist na si Bibi. Congratulations sa imo, Bibi Mascolino. Congratulations. Sige. So, after hard work, Action Boy. Yes. Perti nga hibi, nga Perti nga kadlaw, hibi, nga tanan-tanan. perti nga heartaches. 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 Pero te, lantawa. Kundi naka-registered medical technologist ka na. Yes. Pwede ka nakapang Kapang ano? technology. Medical Pwede ka lang ang technology. panuslok. Kaya sila nagkapangkuha sa aton nga Ay, sa mga dugo. o Muna. Sa mga laboratories sila gle, no? Yes. Okay. Kara. Laling Grace Ibarra, mga mo classmate, Christopher Hison, kag Russell Gomez, diraman kay Nathan Borromeo, Bugtaw, Paracquiao. Kay Nerissa Gonzalez, good morning kano kay Auntie Nining niya, Kasyeye, nga nagapangapi sa Purok Boulevard. Especially kay Papang niya Pito, kag Mamang Ruth, kag sa ihnablos nga aga pa nagbugtaw. Si Nathan, Annalyn Anan, sa iya baby Lance Yuri, kag baby Yuno. Kag ginag-greet ko man. Bro, Didi. Sige, kag ginag-greet ko man liwat Action Boys ang happy birthday gid. Ako na friend nga si Charity de la Vega. Charity! Happy birthday, future attorney. Pagkapasar yan ni sa sa bar examination, kung makapasar sa, hindi na siya Charity. Ano na? Joker's eye na ni siya. Amo na. Kaya Charity, sa madjong bla. Take off ka ganun. Joker's eye, mas mahal na sa mo. Ka very. Hindi ko chindi kayo lang gumadjong. Huwag ka gumadjong no? Si Tito ni Kwan Bala, ni Action Eden, si Edwin Pantaras. Ginatama niya happy birthday si Maria Liza Pahimulin Alampayan, sang Bago City, no? Maria Liza Alimpuhin Pahimulin gali. Maria Liza Pahimulin Alampayan. Happy birthday sa imo. Okay? Sige. So, diri na kita sa aton balita, special Action Boy. Kasi si Kate Cardones, tamyaw ko lang kaya pamati sila sa radyo adlaw-adlaw ya no? Morning dira sa inyo ha, sa kaya si Kate Cardones. Okay. Sige. So, aton balita, special Action Boy, ining pila sa mga kultura sang Pinoy bala Action Boy. At, ano na sige. Dahil lang kami nag-chat sa aton. So, laton ta kung ano ang sunod sang... So, ano to, Joms? Wala. Okay, so diri kita Action Boy sa pila ka mga kultura sang Pinoy. Una, ang people diri sa Pilipinas or mga tao diri sa Pilipinas. Sige lang, kaya ginasumpunan ko pa na. Sige. Mga people or mga tao diri sa Pilipinas, Action Boy, ang very religious. We are the only Catholic, Christian nation in sa Kwan. Damo ibla Christians diri sa aton sa Pilipinas. Okay, noted, SM. Sige, karon ko lang siya reply. So, amo na siya Action Boy. Kaya diri sa ato niya, kita mo Action Boy. Hindi pa legal sa ato niya, ang same-sex marriage, kaya, diba? Same with divorce. Oo, divorce. Amo na kay grabe, giti daan niya ang Christian values ang isa ka, Action Boy, sang Pilipinas, daan, perte, kaya, grabe niya pakigbato sa aton niya mga aton niya relihiyon. Okay? So, next Action Boy, ang drill ka lang niya sa Pilipinas, makita nga gina-celebrate ang Christmas, pila ka bulan. September ka na. Sa Wibis, wala kay Pasko, ano na dayon, no? Hindi ka, is yung maritsan kita, kung na nag-alos ko na Kita mo itong parachute siya? Kita mo ito, ha?
Ano ka nakita? Kita ko lang yan dawara na sa natagwa na sa Sibintana, bla. Oo, duga mo na siya. Siyempre, pila na daan ka, Action Boy. Si Jamaritsan bala, naging simbolo na sa pagsugod sa Christmas. Gani, no? Sila, sa una-una, ako na doon nalainan, pa siya sa interview siya, doon nalainan, pa siya ako na doon gina-joke sa bla, pero sa uliinan, okay naman. Na-appreciate siya, no? Na-appreciate niya man lang siya, doon siya ang symbol. Mag-start. No? Ay, kalain siya, ganyan. May, ipakita ko ito bla ka lang si Imo, kay ka parachute siya mo. Okay, so, ama na, ang next Action Boy, diri sa aton niya, grabe, kita daan niya Action Boy, mag-ano sang Pasko. Yamong kay ang Pasko sa aton, duara balang, do panahon bala sang pagkilita ay, panahon sa hatagay sa mga, regalo, or sang, pag ini sang charity, very charitable sa aton, damo sa mga activity nga ginapatigayon, sober months Action Boy, ang iba nagaano na ni gani na blasang design sang mga Christmas tree, Christmas lights, sa ilang mga dekorasyon na. Oo, puloy-an. Pero ang iba naman niya ginatapos pa nila pista minatay. Ang iba actually sa ibang nga pungsod ya, isa lang nakadlaw ila Christmas ya. Oo, diri sa aton niya. Sa aton niya 3-4 ka bulan guro, September, October, November, December. Pwerte na. Ay, mga Pinoy, no? Ay, amo ni liga si Mano. Next week na. Ang parachute kita, hindi ko makita. Nag-warm up. Kasabad na lagi dyan, no? Nag-warm up si Jamaritsan. Pag hoy, malapit na akong kumanta, maipon ka na ba? Kasabad. Sige, but anyway, at least amo na kita nga mapinoy, kaya very hopeful kita nga mapinoy mo. Kag gina-celebrate ginato niya ang Christmas ya, no? Kag bisan para yung problema, the Action Boy, ang Pinoy, mahimo para gyapon niya magkadlaw sang mga Pinoy. Very resilient. Okay? Sige. So, next Action Boy, Filipinos are all about helping one another. Gabuligay, ang bayanihan. Naan bayanihan, nabla sa unang mag-saylo, balay, bala? Kaya diba sa una ligaw. Oo, ginaligaw. Pwede lang yung sa una ka mamo na yun, no? Kagi ko na ya. Kagi ka na nga, ikaw imo gidya balay? Or hindi man akong balay, nagabulig ko sa ginaligaw nga balay. Kaya ito yung mga kalabanan sa unang mga balay made of bamboo and nipa mo. So, pwede lang yung masaylo-saylo. Pwede lang kabuton niya mo. Di mo na magsaylo, ligaw, balay na sa panawag. Tapos mo da makwat, damo ka mo da hakwat bayanihan na siya. Pagtapos dati may pamahaw da or in the case ng mga naghalakwat na kay mga lalaki, may tuba na daya kag susumsuman. Ba siguro na buli ka to hakwat, kay mamahaw ka. Tuba. Tuba gidya. Oo. Namin na ng tuba tamis na ko, no? Oo, way katilaw. Way ko nakatilaw. Pero pa yung gani ginatawag nga kinutil, ano? Kinutil nang tuba na sang nabutangan sang Milo guro na kag mga itlog. Oo, itlog. Yung mo sabor, okay man. Nami guro Ay wala kaya gali ka. Way ko na kay tuba lang gidya kon pure nga ginainom mo. Pwerte. Ti subong way ka na kainom tuba kay wine-wine ka na. Dugay na. Dugay na ko kainom tuba. Sino dapat matuba padali inyo di Action. Inang mga agahan mo lang. Inang mga ano? Agahan. May ara nga tuba nga agahan, may ara hapunan mo. Ay, amo na. But silingon kung agahan sa aga na sa ginakwa. Kung napunan, ti sa hapon maginakwa Hindi din mas namit. Basta namin kami sa agahan. Agahan. Kaya mas tamis siguro. So, nang paggawa na sa tuba, kundi paggawa na sa tuba, magpanaog sa manang giti, inahuad na sa daw, lata or whatever. Tapos may mga langaw-langaw, sapat-sapat, gadigad mo lang. Gadigad mo lang? Gadigad mo lang. Huwag gali ginasala. May iba ginasala man pero kung daw dali ka mag-inom, gadigad mo lang. Kaya naman siya nutritious mo sa gapo. Kalay. Okay? So, next Action Boy, diri sa aton sa Pilipinas, family comes first. Correct. No? Because we are a closely knit family. Yes. Ang Filipino closely knit ginaya. Kita mo, sa mga pakaduha, pakatatlo, pakaapat ya. Kilalahay, panayaga. Kiling subong ginaawayan, lang duta. Pamilya lang gaway duta. Sawayan po natin. Sawayan, tapang oras, dugay. Bas naman iban. Bas naman iban, kaya wala ko katulog. Sige. Happy birthday, anay, kay Baby Villarma, lin kay Celia Alejandrino, no? Eduardo Kayaw, wala to nga din namon, nagpasalamat na sa Barky Tribe.
Good morning, man. Kay nagpasalamat Jocelyn na siya? Song Comedia. Oh, pasalamat na Ara siya. siya sa aton ka Ara comment sa mo. monitor siya, ho. Sige. Jocelyn Song Comedia, morning man sa imo. Tami si Boyax. Boyax, good morning dra. Ara sa mga panglabas sa bomba si Jocelyn eh. Ay. Samtang panglabas si Jocelyn, kinabumbahan sa ni Boyax. Ay, Tadman, kabumba, bla. Bumba. Bumbahan. Klase kita bumbahan. Kagawad, Imbong Campo, morning. Ang kinutel ko no uso sa Cebu sila ni Edwin. Dito sa Mindanao, uso na to. Bahal siling ni Star Mayo. O may bahal pa gina. Yune Ferrer Bilaong, yon morning sa imo. Sa Cebu damo nagligya doon sa una. Sige. Okay, correct ang balik Jocelyn sa komedya. Ano? Samtang ka panglabas sa ingin nabumbahan sa ni Kwan. Ni Team Boyax. Sige. Back action lang alam na sa aton oras di sa Action Balita Morning Edition. Tambay na sa Action Hotline, upod ka Action Art Tay Hupon, ang inyo naman din nga news team. Action Dorel Kabat. Kagot, Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Life